May kangtanan sa nagapaday naman nga investigasyon sa flood control anomaly sa pungsod. Ginathag ni Secretary Vida nga apisahan kinamatarong sa mga tawo nga may baluan ng dalagan sa investigasyon. May mga impormasyon nga hindi pa nila masa publiko. Suno sa Tiglikom ini bangod sensitibo ini nga mga detalye kag ginagamit sa case build-up. Pahayag niya mangina mga impormasyon nga ginapagwa sa publiko ang ginatun-an gid sang maayo. Dugang niya hindi gusto sang ahensya nga mapaktan sa mga tawo nga involved sa anomalya ang masunod nga mga tikang sang gobyerno. Sa madumduman nga naguntat na sa ila operasyon ng Independent Commission for Infrastructure kon ICI nga gintukod agud magpanguna sa pag-imbestigar sa mga palpak nga flood control project sa pungsod. Sa subong ng Office of the Ombudsman kag Department of Justice, amo naman ang nagapadayon sa nasabit nga investigasyon. Yung mga sensitive information for case building, of course we will not publish those information. Kasi tandaan natin, yung sinishare natin sa public, sa media, pinag-aaralan din ng would-be na respondents. Sabi yun. May mga matters doon na we're sifting through the records na pinag-aaralan sa amin. Yung mga bagay na can be shared with the public, of course, we will. No? We will. Pero yung sensitive information, confidential information,